Preparado na ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kon ICTTMO kag Public Order and Safety Management Office o kon POSMO para sa pag-obserbar sang unda sa palaabuton nga bulan sang Nobyembre. Sa interview sang Bombo Radio kay POSMO kag ICTTMO Head Retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, ginpahayag sini nga may mga road closure request na nga gin-aprubahan subong man ang pag-identify sa mga dalan nga igasarado. Dugang pa sini na brief naman ang mga personnel sang POSMO kag ICTTMO para sa ila deployment. Bisan pa nga ginako ni Garbanzos nga mangin mabudlay ang gabi nga duty bangod sa madamo nga tawo kag salakyan. Nagpahanumduman ini sa publiko nga mangin responsable kag hindi magdala sang anuman nga sahi sang armas makahulubog nga ilimnon pagsugal kag illegal nga droga. Dugang pa ni Garbanzos sa tion sang holiday season kinahanglan gid sang defensive driving kag hindi magdali sa dalan. May mga closure kitang implemented kag na-applyan naman naton ini sa council para nga authorize ang ina nga mga closure. Nag-briefing na kita sa aton nga mga personnel and ano bala ang mga game plan, anong mga lessons learned sang nagligad nga undas or the All Saints and All Souls Day kag atong mga lessons learned nga to dapat makorek na. And ini nga mga closure, so the same thing ini nga mo namon as of last year. And ang ano lang gid ang amo na diri nga deployment, ang challenge diri ang sa gabi. Ano naman ang sa public order and safety, so ang executive order 108 no, amo ini ang i-implement. Ini nag-prescribe sang guidelines kung anong mga bawal sa patio like firearms, ang mga combustible nga mga materials, siyempre ang mga deadly weapons, and hindi pwede ang gambling. Nabatian si Retired Police Colonel Oldarico Garbanzos.